sa ulos ang mga balita. Sunod-sunod na linog na batyagan sa isla sang Panay kag Guimaras, mga pasyente sa isa ka ospital ginpang evacuate. Klase sa tanan nga level sa siyudad sa Iloilo suspendido bangod sa linog. Trabaho sa City Hall kag Provincial Capital ginsuspendi man. 8 ka bulan nga lapsa ginpilin sa abandonado nga palay. Cargo vessel naglugdang sa Aklan, 12 ka mga tripulante na rescue. Kag mga water sports kag yun pang aktibidad sa Boracay, liwat na nga ginbuksan sa publiko. ABS-CBN News Center Iloilo, Jennifer Garcia, Reggie Atosto. Ini ang TV Patrol Panay. Mayong hapon mga kapamilya, ako si Jennifer Garcia, inyang mas ginpasangkad. TV Patrol Panay, una sa balita. Balita Iloilo, ang gintayog sang linog mga pasyente sa Gimbal, Iloilo, sa isa ka ospital sa Gimbal ang ginhingagaw nga pagwa. Yari report. Pasado alas 10 ni nga aga, makitaan sa kuha sang CCTV, normal nga nagahiwat sang transaksyon ng mga kliyente sa munisipyo sang Gimbal, Iloilo. Alas 10:54, nagtayog ang mabaskog na linog. Makitaan ang pag-uyog sang lamesa, nga ginsundan sang pagdalagan sang mga tao. Sa isa ka angulo, kampante nga nagatransaksyon ng mga kliyente nga ini, sang hinali, nagtayog. Nag-uyog ang lamesa kag siya sa ilatubang, nga ginsundan sang pagdinalagan pagwa sa edipisyo. Dali-dali nga nagwa sa Representative Pedro Trono Memorial Hospital sa Gimbal ang mga pasyente, mga bantay ka mga empleyado sang nakabatyag sang linog pasado alas 10 kay nasang aga. Mansig bitbit sang dextrose samtang ginaalalaya ng ila pasyente. May iban nga kinahanglan pahakwato ng ila oxygen tank upod sa mga doktor, nurse kag staff. Inina ang ikaduha nga bes nga ginbakwit pagwa sa ospital ang mga pasyente bangod sa nabatyagan nga linog. Lumindol na talaga malakas, parang jeep ba na, parang nakasakay ka sa jeep na hindi, na biglang huminto. So there's a FEVOX, magnitude 4.8 ang nagtayog sa Banwa sang Gimbal alas 10 pasado sininga aga. Kay gulpi lang bala nga nag-home, nag-uyog, dahil wala ko kakwansin ko ay linog na barguro. Uyog ang sing ang katre, bala ka uyog, tapos pati ang siminto, uyog kita na. Grabe kita na. May mapadbata tani kami. Pag nga abi kuya, kung ano na tumba, bala ang ang ano nga nina, ang delivery team, ang delivery light. Kaya nagkatuwad-tuwad ako, ang kupkupan ko, kita ko pag-swingit sa ano eh. Ngayon kasi get ako, abay ko, ari, pa di mga upo na mo. Galing nagdinalaga na, dira ko yako, nabilin. Doktor, nurse, kag hospital staff, tanan obligado nga magwa. Sang ginchekyar sang MDRMO kag municipal engineer, may nakita nga crack sa edipisyo ilabi na sa delivery room. Alam ka ng mga walls man lang, hindi magito. Kung ano mga, hindi naman tawag natin nga minor, kahit daw ano rin gid mong nag-crack ng gita, nakagagangot yung wang crack. Sa Igokolo Elementary School, nag-collapse ang kisames ang kindergarten room. Sunod sa manunudlo, may isa kay estudyante nga nabagrasan matapos mahulugan sang beam. Kita ko nga nahulog ang fluorescent, tapos gulpiada, managang hulog ang isa ka beam. Pag hulog ang beam, may lima pa ko, makudyalang agi kay hindi rin dyan. Pwede sir mong kay dojan, kay inang kapusyo dyan, makudyalang agi sa kilid. Ginpaiway ang klase sa Banwa sang Gimbal bangod sa linog. Ang klase gin-suspend sang aton nga LGUs through the RRMO. So until this afternoon, suspended ng klase. Balik sa normal ang operasyon sang Representative Pedro Trono Memorial Hospital sa Gimbal. Padayon pa ang inspeksyon sang LGU sa halit nga mahimo gintugas ang linog. Para sa TV Patrol Panay, Bea Zaragoza, ABS-CBN News. Pagig ang mga lugar sa isa sang Panay kag Guimaras ang gintayog man sang linog paghulag sang pila ka mga pagkabutang bangod sa linog ang nakuhaan sang CCTV. Yar report.
Excited na kunta niya mag-classmate nga Rosheen ka Glory nga magbalik sa eskulahan matapos ang sem break. Apang napilitan sila nga magwa sa hulot klasihan matapos mabatsyagan ang paghulag sa ilang school building manok alas 7:45 kay nasangaga. Una, abi ko may gapudag-pudag bala kay do gahulag siya bala. Tapos ang wala lang dugay, gulpi lang siya nakuso kag nagambak ko siyang upod kang bako galinog. Kalbaan man ko kay siyempre na-feel na naman nga daw gabaskog na siya bala. Sa CCTV sang Barangay Ortiz, makita ng paghulag sang balay nga ini, nga ginsundan sang pagguluwa sa mga residente sa ilang mga puluyan. Ang electric fan, TV kag wall clock sa Barangay Hall, makita man nga naghulag. Ang mga empleyado sang Iloilo City Hall, wala anay glayon gimpasaka sa edipisyo, tubtub nga wala maklear sang mga building engineer. So, again, balata lang ato mga empleyado nga to be vigilant kag kung ano gitman approach the situation with caution. Wala sang may nalista nga damage bangod sini nga insidente. Maluwas na lang sa Balwarte Elementary School sa diin may nakitaan nga minor crack sa ESM building. May mga gamay-gamay da ang mga litik. Pero natulok namon na hindi man na delikado pero nag-coordinate kami sa division namon sa engineers to check para makakatuan nila that they are the right person to check kung ano yung assessment sa building. So far, ang libot namon, wala man sang crack ang mga beam dura, ang flooring, ang mga haligi. Only that, sa may araw lang sa may wall niyo, ang sa bintana, ito nga nag-crack, natural na siguro kaya nga mundi nga old building may mamana. Ginmando na sang alkalde sa mga building official kag CDRMO ang pagcheckyar sa mga edipisyo ilabi na ang mga dumaan nga istruktura sa syudad sang Iloilo kun bala ini ang naapektuhan sang linog. Klase sa Iloilo City ang gisuspende subong adlaw bangod sa pagluntad sang linog operasyon sa City Hall kag Provincial Capital ang ginpauntat man subong adlaw. Yari report. Gilayon niya nagwa sa ilang mga bulutuan ng mga estudyante matapos liwat niya gintay og sang linog ang syudad sang Iloilo pasado las 10 kay nasang aga. Diri na gindeklara sang alkalde nga suspendido anay ang klase sa tanan nga level pang publiko kag pribado nga eskwelahan subong adlaw inabangot sang magkasunod nga paghulag sang duta. Isa sa mga gilayon nagpauli amo ang mga estudyante sang Molo 1 Elementary School. Nagtulumba mga bangko namon. Kami gwa kami dayon. Nagdalagan kami kay nagilibe classmate namon. Nagdalagan kami sa room. Nagkadto kami sa stage kay ano ang lino grabe nagid ga teacher namon gani do matumba to gina. Nagbaha ang mga estudyante sa mga dalan matapos gindeklara ang class suspension. Nagresulta man ini sa pagutok sang trapiko sa mga karsada sang syudad. Sa datos ng FIVOX, humalin alas 7:45 kay nasang aga, tutub ala 1:13 sininga hapon, may 11 na ka mga linog ang nagluntad sa isa sang Panay kag Guimaras. Anom sa mga ini, sa Iloilo ang epicenter. Pinakamabasko gamo ang magnitude 4.8 nga naeksperensyahan alas 10:54 kay nasang aga, kag intensity 4 ang nabatyagan sa Iloilo City kag San Jose de Buenavista sa Antique. Intensity 3 sa Rojas City kag Dao sa probinsya sang Capiz kag Bilison sa Antique. Intensity 2 sa Cadiz Negros Occidental kag President Rojas sa probinsya sang Capiz. Magnitude 4.7 ang linog na eksperensyahan alas 7:45 kay nasang aga. Intensity 3 ang nabatsyagan sa Iloilo City kag ang epicenter sini yara sa San Jose, Antique. Maluwas sa pagsuspende sang klase subong adlaw, ginsuspende man ang trabaho sa Iloilo City Hall kag Provincial Capital. Masang uto na arestadong mag-abyan matapos ginreklamo nga nang himulo sa 18 anyos nga dalagita. Inapahayag na natabong insidente sa sulod mismo sang patio sa Nasambit nga Banwa. Nagapatrol Joyce Cabisillas. Hindi kami magpati. Hindi ko magpati. Muna mo. Huwag kami yakaso, mga rape. Huwag kami yakaso. Hindi kami rape. Disipliyado kami ya.
Nagasingke ang balatsyago ni alias Jet sang ginistorya sang news team sa sulod sang karsel sang Oton Municipal Police Station. Si alias Jet kagang abyan nga si alias John ang arestado matapos sila ang ginreklamo nga nanghimulos sang 18 anyos nga dalagita. Sa reklamo nga nabaton sang PNP, natabo ang insidente kaagahon sang Nobyembre 1 sa sulod mismo sang patio sa Banwa sang Oton. Sunod sa PNP, kaupod sa mga sospek ang biktima kagang abyan sang biktima nga nag-inom-inom sa patio. And after a while, siyempre na lasing na sila. Doon na pinilit siya according sa kanya nitong mga suspects na ganun, hanggang na mangyari yung rape. Apang sa pahayag ni alias Jet, manugpauli na ini pagkatapos na mag-inom sila ni alias John. Kag sa ila paglabay sa patio, ang biktima pa ang nanghagad sa ila nga mag-inom. Tubdob nga sa ulihi, nagpaupod sa ila ang dalagita sang manugpangihi na ini. Pagkato na, munto sa dudulong parte sa patio, nangiisa, pagpangiiya, pagtapos sa pangiiya, pagtindog, yung tulip niya ko. Yung tulip ko man sa din eh, gusto yung dyan natabo, balaan mo na lang gusto mo. Dugang pa sini, nakahanda sila nga panindugan nga wala nila ginpuwersa ang biktima kag ini mismo ang nagpanguna sa natabo. Suno naman sa PNP, nakahanda ang biktima sa pag-file sang kaso nga rape batok sa duha kag ginahulat na gid lang ang resulta sang medical examination sang biktima. Para sa TV Patrol Panay, Joyce Clavesillas, ABS-CBN News. 18 anyos nga lalaki gindala sa asang PUJ samtang nagatabok sa Diversion Road kag sa probinsya sa Antique, Solterito critical matapos gimbungguan samtang nagaangkas sa motorsiklo. Nagapatrol no ni Basco. Namaste sir. Pilason kag halos madulaan sa ang pangalibutan ang 18 anyos nga si Hans Christian Sevilla matapos sinigindala sa asang PUJ sa dalan diversion Biyernes ang gabi. Sunod sa driver sang jeep si Eduardo Yang nagatabok sa dalan ng biktima sa ang aksidente niya ining ambungguan. Tapos? Nakaagom sang kasamaran sa ulo kag kalawasan ng biktima. Gilayon ini nga gindala sa ospital. Nagsungka naman ang driver sang jeep sa mga pulis. Critical naman sang gindala sa Western Visayas Medical Center ang 18 anyos nga si Ian Hiramis. May pila sa ulo ang biktima matapos nga makalampos ang ginbungguan sa nagasunod nga motorsiklo sa Banwa sang Kulasi, Antique. Sunod sa mga mata sang biktima, papauli na ini ang kasabyan sang matabo ang aksidente. Una nga gindala sa ospital sa San Jose, Antique ang biktima. Apang mangod seryoso ang kondisyon, yan diretso ini sa siyudad sang Iloilo. Para sa TV Patrol Panay, Noni Basco, ABS-CBN News. Dalagong akrimen na likawan sa mga patyo sa siyudad sa Iloilo bangod sa manubo nga numero sa mga nakumpiska nga kontrabando siningatig karalag. Nagapatrol Cherry Palma. Naglabot sa 67 tanan ka mga ginadumilian nga kagamitan sa pagsulod sa patyo ang nakumpiska sa mga pulis sa siyudad sa Iloilo. Pinakamadamo sa mga nakumpiska ang mga scraper, kutsilyo, kagkahasang mga sigarilyo. May mga nakumpiska man yung mga baraha, gunting, ilimnon, chopping knife, binangon, cutter kag hand trowel. Sunod kay ICPO Director Police Senior Superintendent Martin Defensor, nalikawan ang pagluntad sa dalagkong akrimen sa sulod sang patyo, bangod sa kooperasyon sa pila ka mga nagbisita. Nami ang indication na ibig sabihin ng mga tao ay gapamati gitsibong siyang kung ano ang ginapanawagan naton, siguro with your help rin sa media, mas nami kasi earlier ginanounce namon na mga bawal na mga items sa hindi dapat isulod sa sementeryo. So natugunan ginila siguro ang panawagan naton. Wala naman sa may na-record nga dako nga insidente, may kaangtanan sa pagsaulog sa tigkaralag. Ang mga nakumpiska nga pagkabutang, ang ipangbalik man sa mga tag-iya, magluwas lang sa mga nakumpiska nga sigarilyo kag ilimnon. Para sa TV Patrol Panay, Cherry Palma, ABS-CBN News. 8 ka bulan nga lapsag ang ginbilin sa abandonado nga pulian sa distrito sang Molo. Nagapatrol Joyce Clavesillas.
Yara na sa paghinakop sang Crisis Intervention Unit o kung CIU sang CSWDO ang 8 kabulan nga lapsag nga babayi. Drian ay ginpatinir ang lapsag matapos nga makitan ini nga nagaisahanon sa abandonado nga puluyan sa Barangay San Juan Molo sang nagligad nga Biyernes. Suno kay Barangay Kagawad Steve Requilio, mga kabataan ang nakakita sang lapsag. Ibali sang nakita na mo tong bata, bali may mga didi man may titi sa gimbilin, tapos naka-diaper, may mga habas, and then why kami bali na why na mo yan torpang dan nga may bleeding galiya dalungan kadugo bala ma'am. San Domingo, ginbalikan sa mga otoridad ang nasambit nga balay matapos makabaton sang impormasyon nga nagbalik dito ang kinapahayag iloy sang bata. Ginistorya ini sa mga pulis kag barangay official agud magupod sa police station para istoryahon sang social worker. Sa una, hindi pa ini magupod. Apang sa ulihi, nagupod na ini sa mga otoridad. Ginako sang iloy nga iya ginpinin ang bata bangod wala na ini sang ikasara nga sagurun ini. Kag sa pagpakigistorya sang social worker sa iya, hindi na ini makasabat kung ano ang iya plano sa bata. Ang nanay, ano na mo na-assess anay kung capable siya. Do under, pasa sa mga trauma or mga circumstances na ginatawag, wala pa siya decision sa kung ano ang moon sa bata. Sunuman sa pila ka mga residente sang barangay, naobserbahan nila nga may problema sa panghuna-huna ang iloy kag sa nagligad pa ini nagahambal sa ila nga iya ibilin ang lapsag. Gintala na ang case conference sang social worker kaupod ang pamilya sang iloy kag diri mahibaloan kun bala desidido sila nga tatapon ang bata. Para sa TV Patrol Panay, Joyce Clavesillas, ABS-CBN News. Isang pilason sang magsuot ang inaginasakyan nga motorsiklo sa isa ka truck sa Estancia Iloilo. Sa Banwa sang Leganes, pito ang pilason sa pagbungguanay sang duha ka mga motorsiklo. Yari report. Patay ang driver sa motorsiklo nga si Jerry Del Rosario, 21 anyos sang Tabuan, Estancia. Kagang angka sini nga si alias Mickey, 16 anyos sang Barangay Kanoan, Estancia. Samtang critical sa ospital, ang isa pa kaangka sini nga si Ken Harvey, 18 anyos. Ini matapos magsuot sa idalom sa naga-parking nga truck ang ila ginasakyan nga motorsiklo sa Barangay Bayuyan, Estancia, Iloilo, Biyernes sang kaagahon. Suno sa hepe sang Estancia PNP nga si Chief Inspector John Agalicia. Posible nga wala natalupang dan sang driver sa motorsiklo ang nagapark na truck bangod wala sang early warning device. May mga buka nga botelya sang ilimnon sa lugar sang insidente. Ginapadalman pa sa mga otoridad kung nakainom ang mga biktima. Sa Banwa sang Leganes, pito ang pilason matapos magbungguanay ang duha ka mga motorsiklo sa Barangay Nabitasan, Biyernes ang gabi. Sakay sa isa ka motorsiklo ang mag-asawang Reynald kag Marieta Superal. Pati na ang tatlo nila ka mga apo nga nagaedad 5, 7, kag 12 katuig. Sakay naman sa isa pagid ka motorsiklo ang mag-asawa nga Salay Jose Rico kag May Magallanes sang distrito sang Haro. Suno sa investigador sang Leganes PNP nga si PO3 Leo Barnuevo. Gikan sa Dumangas ang mag-asawa nga may angkas nga 3 ka mga bata kag padulong kuntani sa Leganes. Sang hinali lang ini nga nangagaw sang dalan, rason nga nasugata niya ang motorsiklo sang mag-asawa nga Magallanes. Yara na sa maayo nga kahimtangan ng mga biktima. Samtang sa Banwa sang Gimbal, nabalian sang tiil ang nagamaneho sa motorsiklo nga si PO1 Athenis Joy Gumilia sang Igkokolo, Gimbal. Ini matapos masag-iran sini ang footrest sang kasugatang a tricycle sa talakladon nga porsyon sang ila barangay. Suno sa Gimbal PNP, ginlikawan sang pulis sa mga batsi sa dalan. Gani na kaagaw ini sang piyak na lane. Bangod talakladon, wala sini matalupangdan nga may kasugata siya nga tricycle. Bangod iya malampakaduha ang driver, ila na lang ini ginareglo. Para sa TV Patrol Panay, Cherry Palma, ABS-CBN News. Mag-utod ang patay matapos nga malumos sa Balwasang San Joaquin, Iloilo. Gimbawi ang gisang kabuhi ang mag-utod nga babae 8 katuig kag lalaki 5 katuig matapos malumos samtang nagapaligo sa Barangay Siwaragan sa boundary sang Barangay Bukaya San Joaquin Sabado sang aga. Suno sa San Joaquin PNP ululupod nagpaligo ang 4 ka mag-utod sang nalumos ang 2 ka mga bata. Una nga nakita ng babae alas 10:30 na sang aga nga gindala pa sa ospital apang gindeklara nga dead on arrival.
nag-retire na patay man ang bangkay sang bata nga lalaki sa Barangay Tiolas. Dugang pa sa mga pulis, masami nga may nagakalumos sa mga lugar bangod sa mabaskog nga kuryente sang tubig. Pickup kag auto nagbungguan ay sa lapas samtang sa harong motorsiklo nagbunggo sa gutter, driver ang pilason. Nagapatrol no ni Basco. Pareho nga wasak ang unahan nga parte sang pickup kag auto nga ini nga nagbungguan ay sa intersection sang Herreros kag Agustino sa lapas Biyernes sang gabi. Total wreck ang auto nga ginamaneho ni Michael John Alim samtang kakas naman ang bumper kag wasak ang makina sang pickup nga ginamaneho ni Joseph Lozada. Maswerte nga pareho nga wala sang kasamaran nga nangkon ang duha ka mga driver. Nagagawa sa investigasyon nga madasig ang dalagan sang auto nga nagasubay sang dalan ni Reyes sang gulpi lang nagbunggo sa pickup nga nagadalaga naman sa direksyon sang dalan Gustilo. Sa impact sa bugwan ay naigo pang isa ka konkreto nga poste nga nagdugang naman sa guba sa duha ka mga salakyan. Sa Tabok Suba Haro, nagbalintong naman ang motorsiklo nga ginamaneho ni John Lester Amihan matapos ka makabunggo sa gutter Sabado sang kaagahon. Nakaagom sa minor nga kasamaran ng biktima nga gilayo naman nga gintatap sang taga Iloilo City Emergency Responder. Padulong sa direksyon sang Haro Plaza ang biktima sa matabuang aksidente. Ginbululigan naman sa mga pumuluyo nga mapabangon ang biktima kag madala sang ICER sa ospital. Ginabisuan sa mga otoridad ang mga motorista nga maghinahinay sa tiyon yung mag-agi sa lugar bangon kinakabig ini nga accident prone area. Para sa TV Patrol Panay, Noni Basco, ABS-CBN News. Department of Education Division of Iloilo naghinyo sa City Engineer's Office nga check yaron ang pila ka mga bulutuan sa syudad sang Iloilo. Base naman sa PBOX, ang paghulag sa West Panay Fault ang naging kabangdanan sang series sang linog subong adlaw. Nagapatrol Joyce Cavicillas. Personal nga gini-inspeksyon sang School Disaster Risk Reduction Management Coordinator sang Mandurriao National High School ang palibot sang eskwelahan pagkatapos ang natabo nga linog kaina sang aga. Pila ka mga cracks ang nakitaan sa mga school buildings. Pareho na lang sa bago nga building kung sa diin may mga debris nga nagkalahulog. Nag-report naman sila sa Division of Iloilo City kag naghinyo nga inspeksyonon sa mga eksperto ang mga nakitaan nga litik antes liwat nga pabalikon ang mga estudyante. Hindi kami maka-assess because we are not in person and authority to do that. It should be the engineers. Hindi kami ka-assess ang structure, kung integrity sa building, kung pwede pa, kung safe or not. Isa ang Mandurriao National High School sa lima ka mga public schools sa syudad nga na-record sang City Disaster Risk Reduction and Management Office nga may mga minor cracks. Gintalakay ini sa sinapol sang CDRRMO, kaupod si Mayor Joe Espinosa III, DepEd, kag iban pa nga mga departamento sang city government. Naghingyo ang DepEd Division Iloilo City sa City Engineer's Office nga kung mahimo, inspeksyonon anay ang mga eskwelahan nga may mga cracks nga nakitaan. Gusto lang namon masiguro nga antes mabalikan sang kabataan ang ilang mga eskwelahan nga ini tam-an naka-safe. Sa report sang FIBOX, ang paghulag sang West Panay Fault ang nanging kabangdanan sang linog. Diyan sa lugar ninyo, ang well-known na fault system diyan ay yung West Panay Fault. Kaya kung mapapansin niyo, maraming magkakadikit na epicenter. Although, syempre, ang reference ay yung pinakamarapit ng mga bayan. Nag-iiba ng konti, pero almost in the same vicinity lang yung mga yan. May panugya naman ang CDRRMO sa publiko. Let's practice the proper response kung may linog. Kung sa din nag-drop cover in hold kita, wala to nanay nato niya mag-untat ang pagtayo gantis kita magwa. Magapabili naman nga alerto ang city government sa mga posible aftershocks kag magadepende pa sa mangin sitwasyon karon sa gabi kung bala madeklara sila sang suspension sang klase buwas nga adlaw. Para sa TV, Patrol Panay, Joyce Clavicillas, ABS-CBN News. Nga may karga nga balas kag batong nagdugdang sa kalalawran sang Aklan, aktwal nga pag-rescue sa 12 ka mga tripulante na kuhaan sang cellphone video. Nagapatrol Cherry Palma. Ana, lubog na po siya. Dito, laway dito!
Nakuha sang cellphone video nga ini. Kita ang pagbinuligay sa pag-rescue sang 12 ka mga tripulante sang naglugda nga LCT Bato Twain cargo vessel sa kalalawran sakop sang Malay Atlan pasado las 10:30 Domingo sang aga. Sunod kay Lieutenant Commander Ramil Palabrica, spokesperson sa Philippine Coast Guard Western Visayas, gikan sa Sambiray Port sa Malay Atlan, kagpadulong kontane sa Manok-Manok Boracay ang cargo vessel nga may karga nga balas bato. Bino na nag-squall tapos may dumaan pa na barko na Starlight, bino nagkasalubong balod, ang ilang nga balas na dala, nasudlan ng sing tubig kaya nagbugat. So sa pagbugat, nag-half-submerge. Nasudlan ng tubig yung makina hanggang sa unti-unti na silang lumubog. Yara na sa maayong kahimtangan ng mga na-rescue ng tripulante. Nagapabilin sa kalalawran ang naglugdang cargo vessel kagpadayon na ginamonitor sa PCG bangod sa posibilidad sang oil spill. Para sa TV Patrol Panay, Cherry Palma, ABS-CBN News. Sa ang patay sa duha ka mga separado nga insidente sang Bunggo Anay sa probinsya sang Iloilo. Yari report. Dead on arrival sa Barotac Nuevo District Hospital ang nagamaneho sa motorsiklo nga si Sweedy Alipio sa poblasyon Barotac Viejo. Inimatapos mabungguan sang depasahero nga van nga ginamaneho ni Moises Basea sa highway sang Barangay San Carlos, Anilaw, pasado las 4 Domingo sang hapon. Base sa investigasyon sa Anilaw PNP, nag-overtake ang van sa isa kasalakyan kag wala sini makita ang kasugatang motorsiklo. Bangod sa impact sang pagbunggo, nabuka ang windshield sang van kag nagkilit sa van ang pila ka mga parts sa motorsiklo. Sa Pasig City, preso ang driver sang van nga si Felix Valencia, 41 anyos, sang istansya Iloilo. Matapos nga mabungguan sini ang lima ka mga salakyan, lakip na mga motorsiklo nga nagapark sa barangay sa Blogon. Ang iya nga napangbungguan, ang nakabunggo pagid sa duha ka mga motorsiklo, gani naglabot sa pito tanan ang na-damage. Isa ka driver sa motorsiklo nga ginkilala sa kay Kate John Dumali ang napilasan kag indala sa ospital. Suno sa hepe sang Pasig City PNP nga si Chief Inspector Juvie Navales. Nagpatag ang driver nga may ginlikawan ini nga van gani gulpiyada niya nga naliko sa mga nagaparada nga salakyan. Sa Sigma Capiz naman, isa ka grader ang nasunog sa barangay Mianay sa nagligad niya Miyerkules ang gabi. Nahibaluan niya isa nakabulan nga wala nagagana ang nasambit nga heavy equipment kag malapit lang sa nasunog nga grader ang duha ka mga functional nga grader apang wala iya matandog. Gani ginapadalman pa sa mga pulis ang motibo sa likod sa pagsunog kag kung sino ang responsable diri. Para sa TV Patrol Panay, Cherry Palma, ABS-CBN News. Dahil sa ato mga balita, Iloilo Central Market ang plano nga bag-uhon. Yar report. Sini nga Abril lang formal nga gimbuksan sa publiko ang bago kaayo nga banyo sa Iloilo Central Market. Malimpyo na kag wala sang baho. Para sa alkalde, sarang ini makumpara sa mga toilet sang hotel. Apang kun matahom na ang mga comfort room, nagapabili naman ang pila sa mga problema sa mga manugbaligya. Kasubong na lang sang barado nga drainage kag nagatulo nga atop. Isa sa mga apektado diri kun magtupa ang ulan among mga manugbaligya sang isda. Bulay gid eh, sa mga manug isda ang bigya. Nga, wala mo baka ang sulod yun. Nga, tamaralan mag-sulod yun. Iban sa ila, napilitan nga halinon sa ibang lugar ang mga ginabaligya nga isda sa tiyon mag-ulan. Good like it, kaya yung katulong nga top mo, yung mga isda, lalapsi na yung matuluan ka ulan. Gani isa ka proyekto ang ginaplano sa lokal nga pamunuan. Magpatukod sang bago nga edipisyo para sa mga manugbaligya sa Central Market. Ang daan nga fasad sang merkado, pagkakaayuhon man, may dalan nga igapahamtang halin sa Guangco, lapos sa Aldiguer. Kaya it will be multi-storying may sakit ada daw multi-storying building kag ang inaablang bago ang daan nga merkado da nga kuno mo i-restore na sa to its original state ang pasad ang pasad sina kay kuno mo at deco na
pangwao ng mga bintana na dakay yung sa original gintana ako na naway na sa mga bintana nga enclosed balang nga daw kalaway. So it should be restored to its original nga structure kay Art Deco na nami na nga design no kag i daso mahimo kita sang do may cafe na da sa likod sang sina nga structure kag ang market will be ang bago will be divided into sections. Ginpasiguro sang alkalde lokal nga pamunuan na magauyat sang proyekto kag indi makasulod ang pribado nga sektor nanindugan man ini nga wala sang maapektuhan nga mga manugbaligya samtang ini ang ginakaayo. Sini nga hapon ginpresenta sa tanan nga sektor ang proyekto kun ini ang pasado sa feasibility study may baluan kung pila ang pondo nga kinahanglan para diri. Mga water sports kag aktibidad sa isa sang Boracay kinahanglan nga ipaagi sa mga hotel ang booking sunod sa DNR. Nagapatrol Cherry Palma. Magluwas sa maputi nga balas kag duag asul nga dagat sa isla sang Boracay. Lakip sa mga ginabalik-balikan sa mga turista among masadya nga mga water sports kag aktibidad sa beachfront. Ang mga non-motorized nga water sports kasubong sang paraw sailing, stand-up paddling, kayaking, kiteboarding kag windsurfing ang liwat na nga gipanugutan sang DENR nga mag-operate sa Boracay Beach sang Sabado. Apang kinahanglan nga ipaagi na sa mga hotel sang booking, iniagud malikawan ang mga illegal nga nagapabook kag nagapaminta sa mga turista. Ini ang sunod sa kay Al Orolfo, Task Force Deputy Ground Commander sang DENR sa Boracay. Dugang pasini, mayaras ang designated pick-up points sa beachfront ang kada aktibidad agud malikawan nga mag-overcrowding. Ginpaunahan ni Undersecretary Benny Antiforda sang DENR ang reopening sang water sports. For those who would like to have fun here in the Philippines, especially here in Boracay, we can take care of the environment. At the same time, we can also have fun, right? So please, take care of it and take note that don't mess with Boracay. Samtang sa bulan sa Nobyembre 7 sininga tuig, pahanugutan na nga mag-operate sa beach ang mga motorized nga water sports kasubong sang jet skiing kag diving. Sa Nobyembre 15 naman, magabuka sa publiko ang mga island hopping activities. Para sa TV Patrol Panay, Cherry Palma, ABS-CBN News. Mga kapamilya, 50 days na lang kag Pasko na. Kagamuya itong mga nagapanguna nga balita, subungad daw. Kung kamo wala makaabot sa episode sang TV Patrol Panay, sarang ni malantaw sa iwanttv.com.ph. Ini ang mas ginpasangkat TV Patrol Panay, una sa balita.